Nagaamat-amat nubo ang alert level status ng Negros Occidental. Amat-amat man nga nagasaka ang mga bisita sa sikat nga summer capital sa Negros Occidental, ang Don Salvador Benedicto. Suno sa DSB Tourism Officer nga si Hernando Tata Castillo, maayong nanginepekto sang pagsulpot sang cafes kag resort sa Banwa. Apang kinahanglan gihapon nga maghalong ila binagid nga may pandemya pa. Dugang paniya, wala untat ang ila pag-remind kag paglibot para masigurado nga ang mga business establishment kag ang mga bisita nagasunod sa mga panugyan sang lokal nga gobyerno. Hi there mga puso! Welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Hashtag Travel Negros kita. This morning mga kapuso, bangod virtual tour kita sa ginakabig naton isa sa mga pinakatahog nga lugar sa probinsya sa Negros Occidental. Din paabi kundi ang summer capital of the province, DSB, Don Salvador Benedicto. Mangin kaupod naton si Sir Hernando Tata Castillo, ang tourism officer sang Banwa. Hi Sir Tata, aming aga. Hello, good morning. Good morning sa inyo tanan. Sa tanan nyo galantas ang GMA Regional TV Early Edition. Sa inyo tanan ngayong aga. DSB's moniker is the summer capital of Negros Occidental. Please, Sir Tata, remind us nga aga ni summer capital. Bangod sa pandemya, mandugay naman kami wala nakalagaw-lagaw eh. Hanaman niya mabugnaw nga klima all year round. At the same time, nakatungkuan kami sa mountain ranges, sa Mount Mandalagan, kag Mountain Laog. So that's why siguro nga mas bugnaw kami because of our high elevation pagin siguro. Ano naman yung mga kanilang sites, Sir Tata, ang tumanggid nga naapektuhan bangod sa series of lockdown sa itong asang pandemya? Okay, so sa pag-lockdown, na-apektuhan gid man ang DSB, no? Especially ang among tourism industry. Ang amon yung mga coffee shops, mga resorts, restaurants had to close because ang pandemic. Sila ang mga mas naapektuhan sa pagsugod sa pandemya. Kahit sila yung walang customer at the same time, ipasira sila sa Banwa for protection sa ila kag sa mga galagaw sa DSB. Sir Tata, pisar sang sininga pandemya, wala iyagyapon na wadaan ang DSB sang mga bisita. Doon nagdamo pagit gani kano. This time mga fitness enthusiast naman ka ngayon sa mga bikers kag riders. Present. Kumusta man ang transition? So far, okay man siya. Still welcoming kami sa mga gusto maglagaw sa DSB. Every now and then, remind kami nga we have to practice gyapon sa health protocols at all times, no? Ang pagkapursigido wala sang aton mga kapuso nga Negrense baw nakit-an gid naton sininga pandemya. Let's talk about the many cafes nga daw hinali na lang nagsulpot sa wala sa too sang DSB. How did this contribute sa ekonomiya sa Banwa? So far, ang pag-ulpot sa mga kapihan subong, no, gulpi lang din man sila na magdamo. Try naman best nga mabuligan sila para maka-do business din sa DSB without violation sa mga nasandiin or sa when it comes sa mga forestal area. To note ha, also, nakahiligan man sa mga bisita nga mag-park and dine sa kilid highway bow. Bungga! All safe and good kasi mo sa lakyan, pero makita naman nimo ang panoramic view sang kabukiran. Tahom, no? Yes, sir. Ramo gid especially weekends ang aton ng mga tao aron lang sa gadalan sa ilang mga cheers, sa mga banig, nang mapiknik-piknik lang sila, pero okay man siya kay at least maka-experience sila sang namin nga view sang DSB, makahaklo sang piska nga hangin. Pero ang amon lang ginaayo sa ilang nga kung magpuli sila, ila basura dalon na lang nila puli, hindi lang nila pangilakta sa dalan. Kaya sometimes may mga problema kami nga ginabili lang ang basura sa dalan. As a tourism spot in the province, anong ara sa DSB nga inyo gidya ginatutukan ka ginaamligan? Siguro ang amon lang gid mapadayaw lang gid, no. Siguro ang amon nga mabugnaw nga klima kay syempre whole year round tugnaw gid sa amon. Ang ginalagaw gid siguro katawo ang amon nga mga view at the same time ang pumuluyo kay syempre ka very welcoming sa amon when it comes sa mga turista nga gusto maglagaw diri sa DSB. Kung gusto niyo maglagad, so far, dapat pa magiging mga ma-discover din subong ginamatamat man namon nga mga may caving naman activities dire. Pero so far, wala pa naman gina-open kasi ina-assess pa sang DNR. Major treks nga from Matag Silay going to DSB. Try man naman best nga maka-discover bag-o nga i-offer sa mga gusto maglagaw sa DSB sa luwas sa naandan nga ginakagtuan dire sa ako.
Sir Tata, mensahe nimo sa mga kapuso nato nga gusto magbisita sa inyo matahom nga banwa kag tiyang iba no medyo pasaway. Anong reminders natin sa ila? Okay. So sa mga gusto maglagan sa DSB, no, first and foremost, welcome gid kamo sa DSB anytime. So amo lang ginapangayo apan lagaw sa DSB nga follow lang gid kung ano ang ginapatuman sa banwa nga labi na gid sa health protocols nato. Kay DSB is definitely safe and beautiful. Romantic landscape, matahom nga palibot nga dapat naton palanggaon kag amligan. Hashtag Lagaw with a heart. Lagaw responsibly kita sa Don Salvador Benedicto. Once again mga kapuso, Hernando Tata Castillo, Tourism Officer sang Banwa. Sir Tata, God bless you. See you around. Bye! Sige, thank you so much, GMA Early Edition. Welcome kami sa DSB. Message me lang kung saan ako di malagaw. Padayon lang magtutok mga puso kay ang aton kapuso nga Asia's Limitless Star ang makaupod na sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.